Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kumusta naman mga pinalangga na ito ng mga tagpalamati kag mayong hapon sa inyo tanan? Kumusta kung nakapaniyaga na? Po, Tita Will, makailaw na 35 na. So, samtang ara ka modera, nagawad kay Tita Wilma, updanay kita tubtubtak na alas 3 sa siniya nga hapon. Thank God it's Friday again. Biyernes na naman. Biyernes ng edisyon, sang This Is My Life, Nobyembre 19 tuig 2020. Ano dangin saluhan nyo? Anong inyo panyaga? Siguraduhan nyo lang ang tanan natapos man nga mga hilimuson dira. Mga kabataan, syempre relax lang ka mo. Bang iban nga sala, kay di Friday subong, ang mga kabataan balang may dapat nga kumpletuhon nga module kay nag-submit kag pagkatapos na karon ano gani titawe? Pagkatapos na sa ilang module nga daan, kinanglang kumpletuhon kay para may may makuha na naman nga bago. Ay nga aga Biyernes na kuya man. Gadalagan man na matahom ko nga linay sa piyak. Ginadalian mo gid tawe nga Friday na Huwebes pa lang bala ho, pamatii bala. Wow. Nga kadasig sang mata ko man. No? Kay Thursday pa lang gali. Ginihimo mo na yung Biyernes, Tita Wilma. Kabati ka nagigagaina. Nasulat sang kamot ko Friday. But anyway, sorry. Salamat gin. 36 na gid lang kaadlaw ang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Kaga 43 kaadlaw. Ang bagong tuig. Magasulod naman ang Enero 1 tuig 2021. Sige lang, Tita Wilma, kay ti padayon man kami di nga nagahalong. Padayon man kami nga nagasunod sa mga protocols na ginapahimo sa amon. Uwa, kinanglan mangin matutom kamodera. Kay importante gidi na, diba? Para sa itong tanan nga safety, adlaw-adlaw kay dahapon nga kakulit-kulit ginaya kay Tita We para sa inyo. Pero wala sang malain sa nagapahinumdom, basta para lang sa kaayuhan. Kag pasalamat kita sa gihapon tungod sa padayon man nga pag-ayos ang aton sa niya pagsinalayo sa adlaw-adlaw nga tanan, amat-amat nga nagakanay-kanay kung sa panahon pa nagahagan-hagan, di ba Tita We? Nagahagan-hagan, although nga makabig naton ini nga ang aton update iya sa COVID-19, naka-double digit paghihapon kita, pero hindi na tama kasakit. Hindi tama kasakit pamatian. Kay ti may ara na iya nga upod nga paghalong para sa atong tanan. Kaya nato na karon gamay man nga pagpasipla. Although nga nahatag inakainan ni Action Eden sa Action BBB kay Action Rex Kantong, gamay lang sa mga wala iyak makabati kay na busy sa pagpanyaga da. Okay, at Tita Wilma. Kaga nga aton man sini weather update, kanami man lang kay ang aton panahon, makita naton si Haring Adlaw sa aga mabatyagan naton ang pagsilak niya sa pagsilak sang iya kasanag kag pabatsyag sa aton sang kainiton.
masanaaw kag masanag ang aton kalibutan pero may pagulugan looman ina, no? Hindi na naton malikawan kay ina tungod man sa northeast monsoon na ang amihan. Kag pila man ka updates ang aton nihatag sa inyo sa sininga hapon. Plus, ang isa nga hatagan man naton igtalupangod, isa sa mga mensahe sa aton personal na nga ginpadala no, sa isa ka asawa nga iya man gin share diri sa This Is My Life. No? Iya i-share sa This Is My Life. So, schedule nato ni na karon iya nga adlaw. Ang asawa nga nagaproblema sa iya sinibana sa karon sa sitwasyon sa iya sinibana. Natungod sa iya palangitan-an sa iya bala trabaho. Ano na tawi? Relax lang ta. Na? Kag padayunon man naton ang ginsuguran ni Tita Wilma to balang tips nga nahatag naton sa inyo kahapon na hanungod sa mga benepisyo nga mahatag sang silak sang adlaw sa aton, di ba? So tapuson ko giniya karon kay kanami gali, no? Kanami gali sang mahatag sang silak sang adlaw sa aton iya. Magluwas pagid sina nga atong text sa ka-horoscope bantayan man. Kag ang aton man pagbunot karon pagbunot madraw naman kita halin sa aton sa ni dako di bla crystal bowl na sa aton crystal bowl sang magabaton sang 500 pesos nga cash para sa sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Province Wide. Bantayan kahapon ang tagabago na tulugan. So, ang nabunutan natin ikaduha mo itong nakabaton, kaya nagabugtaw siya na diri siya sa may Bacolod. Karon ay han, na sino naman ang magabaton sa aton 500 pesos nga cash. Bantayan ninyo ina, alerto lang. Ang inyo mga cellphone, ang ringing tone, tunog-tunuga kung nagaandar sa matunog ang inyo mga radyo. Na? Sa nahambal na ni Tita Wilma, updanay kita sa inyo tag sa iya ka mga transistor radio. Ara kita sa 684 kHz. Kag sa ato naman mga kauturan nga nagaupod live sa aton sa Facebook page ng Action Radio Bacolod. Hi and hello sa inyo. Na? Feel free sa pagpadalaman sa inyo mga comments, sa inyo man nga mga greetings sa aton dira chat room na sa Facebook page kay basahon ni Tita Wilma na basahon ni Tita Wilma sa kutob lang sa aton man malabutan. Kag syempre sa mga mahilig naman sa YouTube, ara dira ang Action Radio Bacolod sa YouTube. I-search nyo lang para makitaan man ninyong aton sa ni mga public affairs program diri sa Action Radio Bacolod. Kag syempre ano pagitituwa, yes, ang mga tipo namon nga mga balita kada adlaw ara man makitaan ninyo ang detalye kid na sa amon sini website sa www.actionradiobacolod.com.ph. Okay, Tita Wilma, kag antes man ko gali malipat karon ha ang aton bala panawagan para sa mga donasyon para sa aton mga kauturan nga mga biktima sang bagyo sa Luzon. Hibaluon naton man ina karon kun anong development sina. Okay? Kag sana siling na naton update naton sa COVID-19 sa probinsya na sa probinsya. Una anay diri sa Dakbanwasang Bacolod, Tita Wilma, na diri sa Dakbanwasang Bacolod ang latest nga bag-o nga kaso sang COVID-19 na may 18 ka kaso, so suma total may ara na kita 5,173. Sa probinsya naman sang Negros Occidental, salamat man sa mahal nga Dios, no amat-amat man gamay 25 na lang, 25 ang bag-o nga kaso na nagdugang ina sa total sang Negros Occidental. So sa karon may kabugusan na nga 5,479. Kag sa Pilipinas naman, bugos nga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, may kabugusan nga kaso sang coronavirus nga nagalabot sa 412,097. Out of 412,097 ang mga naka-recover dira akong mga nag-alalayo 374,666. Kag sa bilog naman nga kalibutan nan may 56 milyones na ka mga kabuhi nga nagkaladula. 56,558,222 ang suma total sang coronavirus
sa bugos iya nga kalibutan. Okay? So, gamay lang, Tita Wilma, sa aton sinidalagan man sa panahon. Halin man sa aton Weather Bureau, so far wala gin man sa weather disturbance sa aton pong sud sa karon. Pasalamat kita na amo inang extreme northern sorry kiyan na ang northeast monsoon ukon ang amihan amo na siya sa karon ang nagaapekto didto iya sa bahin sang northern Luzon na ti subong nga adlaw ang Batanes kag Babuyan Islands naga-experience sila sa magalumon nga kalangitan. May mga lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan ina tungod sa amihan. Ang iban nga bahin sa Pilipinas, lakip na diri sa aton sa Visayas kag Mindanao, maka-experience or naga-experience man sang magalumon nga kalangitan. Masanag si haring adlaw pero may pagulugalom tubtub magalumon. Kita nga panahon nga mabatsyagan karon nga adlaw kag may ara man isolated o panalagsa nga pagtupa sang ulan ina tungod sang localized thunderstorms nan. Ang bugos nga Visayas, Occidental Mindoro, Palawan, pati na ang Calayan Islands ang makabatyag man sang pagpanaguob kag panalagsa nga pagtupa sang ulan. Bisan gamay lang, no, mabasa lang ng mga tanumta ba, okay na gid na siya. Ang temperatura naman nga ito mabatsyagan 25 to 32 degrees Celsius. 25 to 33 degrees Celsius. Kag sa siningat yun, ano ya Tita Wilma nga itong sa ni temperatura. There is Bacolod mismo. 27 sumbot singa nun hindi tama kapaang no sa siningat yon 27 degrees Celsius ang aton mabatsyagan. Kag si haring adlaw nagbutlag kain alas 5:45 sang aga. Kag magatunod siya naman karon alas 5:22 sa hapon. Temprano pa kasi sidmo na naman karon. Gani magbantay na kamo ha. Okay Tita Wea. Kag dugang pagid naton nga update tungod bala ni sang mga bagyo na ang epekto sini sa aton agrikultura ilabi na gid sa produksyon sang humay para nga makaproducer kita sang bugas, di ba? Nga sa diin amo na aton staple food. Abi ninyo may reaction diri ang militante nga mga mangunguma mo kay nga ilagi na tan-aw tungod man sa pabutsyag sang Department of Agriculture nga mas madamo suno sa ilang nga imported rice ang magasulod sa pungsod sa 2021 ina tungod sa mga bagyo nga nag-alalagi nga naghalit gid sa mga lugar nga sila mo ng mga lugar nga ang aton sa ni rice granary mo, no, di ba? Dira gid bawhaw as kid. Pero ina wala magustuhan sa mga militante nga mga mangunguma naton, mga farmers naton. Nga suwestyon sa Department of Agriculture nga padakon kag padamuon pag gini-importasyon sa bugas kasunod sinang tatlugi kasunod-sunod nga bagyo nga naglaslas sa Luzon. Kag actually gina-push ina subong ni Agriculture Secretary William Dar na matapos suno sa iya nga magresulta sang 12.3 bilyones pesos nga kahalitan sa mga pananom ang mga bagyo na si Bagyo Quinta, si Bagyo Quinta, si Super Typhoon Rolly kag si Typhoon Ulysses. Bagay nga 39.2% na suno sa ilasang sektor ang nahalitan. Siling niya ganin niya, presently, we can say that about 8 days of the rice consumption had been damaged. Siling niya. Sa ina na base nila sa ilasan ni inventory. Siling niya may ara pa kita 82 days. Damo pa kita bugas sa pungsod. Ti amo lang na sa sulod sang 82 days pagkatapos sina na. Kaya ginatumo direng nabilin bala nga naka-store o kun ara sa mga bodega, no, ang bugas, no, sa National Food Authority o kun NFA.
sa mga private sector, sa mga kabalayan, umpisa iya sa una nga adlaw sang bulan sang Enero sa masunod nga tuig. Amo nang iya ginatanaw na. Pero isang pagid gani dira bala nga suno man gani sa ila plano kung tani nga target sang gobyerno ang 93% nga rice sufficiency mo para iya next year. Pero suno sa ila sa Department of Agriculture wala ina ma-meet or wala ina malabot tungod sa mga nag-alalagi nga mga malain nga panahon or mga bagyo. So rason man nga nagnubo ina sa 89 to 90% na plano sa karon sang ahensya nga maghatag sang insurance indemnification o kon amo na siya ginatawag bala nga danyos perwisyos na sa mga apektado na nga mga mangunguma nga nagabalor iya sa 10 tubtob 15,000 pesos. Amo nang ila sina nga plano, no? Kagambal pagid ni Dar posible magaumpisa liwat ang lapnagon nga mga pagpananom sang aton sini mga mangunguma sa second week sang December kon. May kon wala sa may magasulod nga bagyo. Kung wala pa sa may magasulod nga mga bagyo para karon nga tuig pero kabalo naman tangadaan una na yung nagpabutyag ang pag-asa or ini Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration nga siling nila may posible pa ya 3 ka mga bagyo pa ang magasulod sa Pilipinas antes magtakop ang tuig 2020. Sa ilan ni mga plano ang aton mga mangunguma nga mga lokal amo nang nagakaapektuhan amo nang nagakabalakas ang sobra kay nga sila gid yang maapektuhan ng sini di ba? Okay, Tita Wilma, ining mag-import sang bugas. So okay, sa iban pagid ang picture na bala, no? Ang picture sang isa ka pamilya sang mangunguma sa module sa mga estudyante nga daw mga yagit abaw ara naman amo naman na subong ang ginaputakti sa mga netizen sa ilang mga komento no kay ginkomentan sini mga netizen ang ginhimo nga paglaragway sa isa ka module sang Department of Education o kun DepEd angot iya sa pamilya sang isa ka mangunguma nga gindrawing bala nga gisi-gision ang ila sini mga panapton na so magluwas sa mga gision nga pangapanapton may bata man sa drawing nga hublas wala iya sang panapot. Ti suno naman sa Yus Cooper nga si Janice Ramiro niyang sala lang gid bala na kag ang makahatag sang kabalaka amo ang una nga picture wala problema sa istorya ang sala lang gid amo ang una nga illustration kag ang nag-approve sina nan so napalabot na niya sa DepEd ang iya sinireklamo angot sa indi nami nga pag-stereotype sa mga farmers naton o kung sa aton man mga mangunguma oo syempre di ba ay may bisan mga miyara kung kay isang bisan gisi-gisiun lang mga bayo nila bisan mga taga-umala nagatiil na damol kibol na mga dapa-dapa nila pero ang ila na iyang wala ka mo kabalong ila kwarta to natago nila sa ano nung term may term na silang ginataguan sila kwarta mo hindi naton sila ano kaya daw pareho bala nga gin-underestimate ang aton sa mga farmer di ba kag sa mga komento naman sa Facebook post natungod diya sa amo iya nga picture damo sang netizens ang nagpautwas sang ila sini mga komento nga hindi dapat naton pagpakanubuon ang aton sini mga mangunguma. Ang iban patungan ni mga comments nagambal nga hindi dapat kag pagkalimtan nga naghalin sa mga mangunguma ang mga ginakaon sa mga tao pareho sang bugas kag mga utan. Correct. Bisan sa Tita Wilma naga-agree gid sina. Nga akon walang aton mga mangunguma nga mag-uyat sang arado nga nagakabit iya sa karabaw, nag-uso na lang ng traktura, subong, ha?
makaproduce kita nga rin tadi sa dalom sang bugas nga kita gani nga bakal na lang te kagatigang mo, di ba? Sila iya mo nagaputoy-putoy sina sa pagpananom. Ipanggas na nila. Pagkatapos kung mamuhi na ng mga humay nga ina nga gagmay na, itanom pa na nila. Pagkatapos sina, hindi hapos. Kaya nga, mag-ano pa ng mga nalipat ko gani na? Inang mag-arado sila pagkatapos ginabati pa ng duta para nga, di ba, ginabati na ang duta para nga mahapos tamnan sang mga humay. Pagkatapos ginaatipan pa na nila kaginahalungan nga hindi pag-atakihon sa mga piste. Hindi pag-atakihon sa mga piste para nga mangin malambo kag matigdas ang iya sinibunga. Kay kun matigdas, maayo ang ila produksyon, nami ang bugas nga ila sinima producer, naming ila kita, malipay man ang mabakal, malipay kita kanami sang bugas nga bagong anilan. Di pagkatapos niya, kung amo na yung sitwasyon, pakamalauton lang da, kung di kaluluoy, no? Hindi ta na sila nga matamatahon mo ang mga mangungumay, hindi ka maglahog-lahog. Kaya kung maggadto ka sa ilam, ang namasin, di inding inyo na yung time man, niya makita sa mga mata mo, kutob sa malabutan sa panulok mo, amo na siya, temakon mo na. Masiling sila nga, mangunguma lang ng panguma lang ang obras ng akon amay. Ang mga mangungumaya sa ludo gitada, kay kung wala sila, wala kita sang mabakal nga pagkaon dari sa idalom. Wala kita sang mabakal sa merkado, utan, bugas, nan. Kag ang mga kasapatan, yes, ay mga anak mo. Tayong kiti moderno, makita tang pagka-moderno sa karon. Wala na makita sa iba nato nga mga kabataan. Kag sa mga nang active sa social media, nga yago taon kag tampalason ba parte tawe. Hindi sutuod man gin mo. Amoy na bala siling naton, hindi ta paghusgahan ang tawo nga makita sang aton mga mata. Net unless nga mahibaluan naton kung ano gid sila nga klase sa mga tao. Kung bala sila may mga kontribusyon sa aton sosyedad, muna, ikaw naman nga nagakomento sa social media, pwede mo man siguro mapamangkot ang imo kaugalingon. Bala ikaw nangin maayo, ikaw bala nangin mapuslanon? Kung ano ba lang kontribusyon mo, may nahimo bala ikaw, kung wala, kung panghimo mo lang daamang komento kag magpakalain sa iba. Tama na Tita Wilma, hindi ka katilaw ko biarado, ano pa nag-ungad pa ko na gani, dumduman ko na sang college ko, di ba? 1:57 Action Radio Philippine Standard Time. Ay, tawe, ho. Hindi, kaya nga aton, sinibala nga panawagan para sa mga donasyon ng Operation Tulong pagbulig sa mga nabiktima sa bagyo. Nakita na naton dari ang mga ginpangtipon nga mga donasyon halin sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati kag sa mga partner man sa Action Radio Bacolod, no? Kag sa nasiling na naton so far, no, ang Sowing Legacy Movement Incorporated nga isa ka non-government kag non-profit organization. Ano pag Tita Wilma, ang Pass Fast. Mo ina silang maghahatag sang libre nga shipment sa mga donasyon pakadto didto sa mga apektado nga lugar. Kag syempre ang Trinity Christian School na amo ini kag syempre kami kag sila padayon man nga nagabaton sang inyo sini mga bulig, inyo mga donasyon para sa aton mga kauturan didto iya sa mga lugar nga apektado sang bagyo, no? So kami magabaton tubtubwas, na tubtubwas or tubtub karon nga adlaw kay ano na subong November 19, no? Tubtub karon nga adlaw kay kinahanglan nun na nga ipadala ang mga donasyon sa mga affected areas sini nga semana. Tinahibaluan sa Action Radio Bacolod pagi sa partner organization nga Sowing Legacy Movement Incorporated nga kinahanglanon na gid sa karon ang bulig naton o kun ang aton man mga donasyon para sa mga biktima. So may angot man sina, liwat kami nagapanawagan diri sa Action Radio Bacolod sa inyo, sa tanan nga mga maluluyon, nga may mga balatyagon o kun mga interesado man nga magdonar
nga tubtub na gid lamang karon nga adlaw kami magabaton sang inyo mga donasyon. Sana hambal na naton ang pwede naton nga madunar pagkaon, syempre pagkaon nga inang hindi mapanos, di ba? Pagkaon, tubig, kag personal nga mga kagamitan, ilabi ng mga sanitation and hygiene kits. Sa mga nagadunar naman, sa mga magadunar, pwede nyo diri madulong sa estasyon man sa Action Radio Bacolod. Or if not naman, kung medyo may kabudlayan, pwede ka mo magtawag sa amon landline 4343861 7081237 kag sa cellphone number 0947-637-6786. Ina para man sa detalye sang pagkuha sang imo donasyon. Kag magluwas pa gid sina, syempre, diri sa estasyon sa Action Radio Bacolod, na pagabaton man kami gihapon sang inyo cash donations paagi sa GCash o kon remittance center. Padayon man si Tita Wilma ni akon gid man ipabati sa inyo ang mga donasyon kag ang mga donors nga nagpaambit man sang ila sini mga ginaangkon nga ma-share nila sa mga biktima sang bagyo, no? So, ang listahan sa mga nagdonar as of November 18, 2020, hasta lang na kahapon, si Mary Jean Saludares Esquilla nga naghatag sang 1,000 pesos via GCash. Si Alma Punyado from Barangay 1 EB Magalona, naghatag man siya 1,000 pesos via Palawan na pera padala. Kay Engineer Ruel and Dr. Marisa Pitalia and family nga naghatag sang isa ka sako nga bugas. Kay Nunong Rial and family sang Barangay Pahanukoy nga naghatag 2 ka boxes sang noodles kag isa ka box sang sardinas. Kay Miss Jurini Gosiaco and family sang Barangay Pahanukoy naghatag sang 3 ka packs sang na nagkalain-lain nga mga goods, mga pagkaon. Kag salamat man kay sa Barangay 18 Council nga ginapamunuan man sang ila punong barangay, Madeline Diaz nga naghatag 20 ka karton kag 2 ka dalagko nga mga plastic, 2 ka mga dalagko nga mga plastics nga nagaunod sang mga panapton kag 2 ka boxes sang sanitation and hygiene kits. Ang Trinity Christian School, naghatag sila 18 ka mga dalagko nga mga bags sang mga panapton, 1 ka box sang sardinas, 2 ka boxes sang assorted goods, 2 ka box sang personal hygiene, 3 ka dalagko nga mga box sang face mask kag face shields, 1 ka box sang noodles kag 1 ka box sang mga uga. Mapuslan ginila ina. Kag si Mark Anthony Gargoles nga naghatag man 3 ka boxes sa mga panapton. 1 ka dako nga plastic sang mga used clothings sa wala magpakilala nga donor. Kay Mrs. Luz Lidesma nga naghatag man 500 pesos nga cash. Kag ang pamilya Hordevilla nga naghatag man sang mga bayo. So, ang mga ginhatag nga cash sa mga donors ng cash, inang mga cash nga ibakal na to ilimnon nga tubig, na ibakal na ilimnon nga tubig kag pagkaon nga mas kinahanglanon gid sang mga apektado sang bagyo. Kag syempre kabalo naman kita yang ang Operation Tulong madugay na ini nga social corporate program sa Action Radio Bacolod nga nagapadayon sa gihapon aktibo sa pagpulig sa publiko. So sa aton sa ni mga donors kag sa iban pagyed nga pwede pa, no? Magkalagas pwede ninyo madulong diri or pwede man kung ipagin ninyo sa GCash o kung sa diin man yung remittance center, pwede gid. Pero makigangot lang kamo sa amon mga contact numbers. So sa inyo tanan, madamo gid nga salamat. Amo ning siling bala naton nga kung kitang nagabulig wholeheartedly ang Ginoo nang maalam sa pagbalik sina sa aton 100-fold, na?
Hindi tagin na pagkalimtan. Amo na siling sa tiun sa mga kalamidad, kinahanglan naton, mas maayo na lang nga kita ang magbulig sang sakita ang buligan. Okay? Relax lang anay, si Tita Wilma magabalik pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. With Supra Cleaning Power, 70 pesos lang, Champion Blue Special Bar! Ang presyo ng Champion Blue Special Bar na may Supra Cleaning Power ay 17 pesos lang! Champion Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon. Okay, sa ito na yung mga palanggang mga tagpalamatirang nga nagapudseton sa FB Live. Hi and hello lang dire sa inyo. Mayong hapon kay Inde Rosalina Arellano Espadero, no? Kamusta lang? Butchoy, good PM. Hello, Tita Wilma, watching lang and monitoring from Minnesota State. God bless. Vanessa Mayo or Mayo, good afternoon, ma'am. Thank you so much, Gid. More fresh looking, Tita Web, a good PM lang. Kag watching from Celine Homes. Tita Web, please tamyaw lang kay Michelle kag Neil Bison. Kay nagapamati man sila sa imo subong. Salamat, Gid, Tita Web. And God bless you always. Salamat, Miss Virgie Alpinda. Good PM action, Tito Worms monitor from Kingdom of Saudi Arabia. God bless. Lito si Condes, mayong hapon man sa imo. Salamat, Gid. Kag, kay Jassery Lumugdang, mayong hapon lang. Kag kay Ashley Virgo, kag kay Johnny Calvo Espadera. Chari Cuevas Medis, mayong hapon. Kag kay Tapang Abalos Liti. Indigenous Sulgon, dire sa may Valladolid. Salamat, Gid, kag mayong hapon sa imo. Nan. Jeffrey Yap, kag kay Probilino Marquino, kag kay Rowena Antonio, hi and hello, good afternoon. Kag kay Ariel Cortejo, yes. Sir Alex Fuentes, mayong hapon man, kag kay Myla Diquito, kag kay Arwin Sicural, Arnie Aligarbes, kag kay Salvi Gatilugo, yes, man si Ma'am Elizabeth Malak, kag Gamala, good afternoon, kag kay Rosenda Maluna Zalazar. Delilah Taylor, mayong hapon, kag kay Inday Jean Osiser, no? Mayong hapon lang dira sa inyo, Jessie Lumugdang, Tita We, mayong hapon. Kag sa Bugosman, nga mga kaaksyon, mayong hapon man sa pamilya ko dira sa Sitio Tininawan, sa Sitio Tininawan, Barangay Araal, Lumugdang family, salamat, Gid, Tita, and God bless. Okay, relax lang kamo, balikan lang kamo dugay-dugay ni Tita Wilma.
pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. Standard time. Relax lang, Anay. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. Ang aton basahon nga mensahe sa karon iya nga hapon. Halin man sa aton messenger, nagapatawag ini siya kay Ann. Kag ang mensahe ni Ann kay Tita Wilma nagasiling, Hello, Tita Wilma. Isa ako katagpalamati sang imo programa This is My Life kada hapon. Kumusta lang ikaw? Kag sa tanan man nga mga taga-Action Radio. Tita, tawga lang ako kay Ann. Gusto ko gid ipalabot sa imo ang akon problema sa akon bana. May
ara balatita nga isa ka babayi nga iya suki. Kabalo ka, ang bana ko isa ka driver. Pero, nga akon mag-text sa iya ang babae nga ina, dayon niya gid taguon sa akon ang iya CP, ang iya cellphone, ha? Pero tita, may nadiscobre ako sa iya. Nga ang girl gali nga nag-text nga ina sa iya, may ginapabakal sa iya. Kag dira ko nabalaan nga naga-drugs ang girl. Kag ang akon bana, amo ang iya ginapakuha. May bana man siya, Tita Wilma. Kag ina ang akon plano, nga tani, kung okay lang, gusto ko pabalon ko na ang banaya. Kag ihambal ang ginahimo sang iya asawa, nga nagabisyo. Kay basi balahaw sa ulihi, ang akon pabana, ang mabasulan. Ina nga bagay, Tita Wilma, nagapalibugid sa akon ulo. Kag amo ang gina problema ko subong. Kung nga nag-message ko sa imo programa, gusto ko man ipamangkot lang, Tita Wilma, kung husto bala ang desisyon ko. Makapaayo bala o kung hindi. Laygayiman ako ay tayo basa ito nga lang. Di lang paglawagan name ko ta. Kay basi balahaw. Okay. More power and God bless. And be happy always. And ari ako number. Okay lang ta. Si Ann. Sa imo Ann, maayong hapon kag madamo gid nga salamat. Kung ako palang taon sa sitwasyon sang imo bana, medyo mabulubudlay. Indayan, mabulubudlay ini nga sitwasyon. Ba magsiling na gani, druga. Mabulubudlay tungod nga, kadamo sa maapektuhan. So, kung ikaw, subong ang nagaproblema na tungod sa sitwasyon sang imo sinibana, mas timprano pa, ipa-intiende mugid sa iya, ang iya sinimaamtan. Samtang timprano pa, kinanglan, ipanawong mugid sa iya, ang padulungan sang tanan, kung hindi niya ina pag-untatan. Inday Ann, na, ang imo, diri subong ginaplano nga suno sa imo, kay may bana ang babae nga ini, isugid mo sa bana niya ang tanan. No? Pero antes mo inahimuon, pamensaron mo gid anay. Kung isugid mo siya sa iya bana, ano ang mangin resulta? Ano ang matabo sa babae nga ini? Kung ako, pamangkuton mo, ang imo bana, among imo istoryahon. Depende na sa paghangup man sa aton sini mga kauturan, sa aton mga palangga man nga mga tagpalamati. Kung okay man nga, di ba? Ang bana mo among imo istoryahon natungod sini. Kay nga, bisan ang bana mo wala nagagamit sina nga druga. I-mention ko na gid lang, illegal drugs, sabi. Kung wala gid man siya nagagamit sina, sa gihapon may salabton siya kumadakpan sa ang guaya ano gani, pusher. Hindi sa user, kundi pusher. Kaya nagabalig, masiling ta pusher, pwede, di ba? Or runner. Runner siya bisa babae. Kitik siya ginapakuha sang iya sini nga gusto nga gamiton nga druga. Maulamid gid siya gyapon kay nga accessory siya. Accessory siya sa krimen nga ina. Wala mo din na-mention kung may mga kabataan na kamo nga duwas ang bana mo. Siguro, primero, way man siguro kabalo, ulihin na lang, na?
Pero samtang wala pa ng gamot kag hindi pa malala ang sitwasyon, indayan. Istorya sang maayong bana mo, paintindiha siya. Nga hindi maayong ginahimo niya. Kaintindi man kita nga kabudlay subong sang sitwasyon, kag kabudlay subong sang pangabuhi tungod sang pandemic, pero hindi kita dapat maghimo sang bagay nga hindi makapaayo para sa aton adlaw-adlaw nga paginawi. Diba? Kay kun ba matiktikan ganing bana mo, siya ginaya madakpan ni babae nga ina. Ha? Ari ka na lang diya focus, hindi ka na mag-create pa sang dugang nga gamo, nga istoryahan mo pang banas sang babae para hambalon siya nga asawa mo gabisyo, pauntatang asawa mo kay bana ko mo, ang bana ko mo ginagamit niya nga manugkuha sang iya sini kinahanglanon daw something nga mo sina. Hindi ang imo ya kaugalingon, ang sabahin mo ya among himua inding sa ila na ang bana mo amo gidya ang imo o titiran sa pagpainchindi kag pagpahangop sang sitwasyon. Amo ginaiyaday himuon mo, hindi away sa bana mo para maguntat siya ha, kundi pagpabatsyag sa iya. Nga sala ang iya ginahimo. Masiling siya guro nga, tingin na bayaran, malang kuya, ginasulan, malang kuya, yadi, pa nakikabudlay nga daan, subong mangita kwarta, correct. Kabudlay tuon mangita kwarta, pero hindi sa malain nga paagi, sa husto nga paagi. Bisan hawot-hawot lang dang ginakaon, basta maka 3 times a day, okay na. Hindi lang sa amo sina nga paagi, kaya kung madakpan ka, kaluluoy ka gyan. Na, mo lang na iyaday, problema, natural gidi na, pero kung makita naton nga ang naghatag problema sa aton, makapadugang pagid sang problema nga mag-aabot, subong palang kinanglan, hulag ka na, kag hindi ka magpabaya bilang asawa. Kaya nga ako na nung matabo sa bana mo, apektado man ikaw, tungod bana mo, di ba? Okay, ina lang sigurong matugda ni Tita Wilma sa imo indayan, alas 2:23, Action Radio Philippine Standard Time. Sa pagbalik ni Tita Wilma, preparar ka mo ha, kay magabunot si Tita We sang aton sa ni winner na kung sino magabaton sang aton 500 pesos nga cash para sa sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod province-wide. Tandaan nyo lang na. Okay, at Tita We, ang aton anay celebrity Kojic Show para man sa aton sa mga kauturan dira, inang mga conscious bala sa ila mga skin, gusto nila maghamis, gusto nila magputi pagid, kag gusto nila madula ang mga Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas, hello lang dira kay Yeye Leonidas. Ngayong hapon lang, no? Kay Yeye Leonidas. Monitor FB Live Tita We diri sa Singapore. Diri sa Singapore. Kaya sa pamilya ko, family Leonidas sang Pait La Carlota. Salamat. God bless. Mayong hapon. Kay Lynn Rose Benedicto. Good afternoon. Kay Inday Jocelyn Song Comedia. Hi. Sila ka Tita We. Hi. Kay Arwen Sikoral.
listening. Sa gaupod sa aton man karon nga hapon. Say, let's get outside. Okay. Move for mental health. Let's dance. So, Dinoy Roles, mayong hapon lang dira sa imo, halong man. Tita We, mayong hapon sa tanan nga mga listeners. Monitor lang ko diri, Tita We. Sherilyn Oro Javier. Tikboy Villanueva, mayong hapon man. Ariel Cortejo, Tita We, pag-greet naman mga family Cortejo kag family Tapalya nga nagatapas sang tubo. Mayong hapon, Tita Wilma. JM Serato, good afternoon man. Kag Jassery Lumugdang, mayong hapon sa bugos ng mga kaaksyon. Mayong hapon man sa pamilya ko dira sa sitio Tininawan, yan dana ina. Yes, nabasa na nakaina ni Tita Wilma. Tita, please greet family Dinoy, kay Nanay Girom, kay Tatay Romeo, kay Mimi, kay Ronaldin, kay Noel, kay Ate Monica Suspinye, kay Tuto Robert Lance Suspinye, okay, miss you na gid, hambal ni Tuto Rollis Dinoy. Divina Apolbo, Lucasan, mayong hapon lang, mayong hapon man, Tita We. Yes, mayong hapon man da sa inyo, Kag salamat gid. Kag Divina, yes, sa imo salamat gid. Aha. Dali lang. Kay Vanessa, yes, Vanessa Mayo, kag kay Yael Yunedas, yam, salamat man sa imo kag mayong hapon, kag halong man ka modera. Kay Jocelyn Song, kay Arwin, kag kay Rizaldo Camero Ordilia, Virginia Ortizo, salamat man, kag kay Alison Acevedo, kay Ronnie Diaz, Valencia Kenneth, how are you? Kag kay Jeffrey Yap. Okay, enough lang, anay. Mabalik lang na account si Tita Wilma Dugay-Dugay. Okay? Yes. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay. Sa siningabahin, ara na ginadayal na kaya tiyaring atong crystal bowl, nagbunot
si kaya Action JM. Kung sino natin maswerte subong sir 500 pesos nga cash. Outside Bacolod ni. Hello? Hello? Hello, mayong hapon. Oo. Sa Action Radio ni ma'am. Oo. Ho, si Ma'am Risa Mondiharne. Oo. Pila na edad mo? 40. Tinado na kuya, ka na. 40. Amo pa ni pag dinalaga ta, na? Ma'am Risa Mondihar, mayong hapon sa liwa. Taga diin ka gani, ma'am? Taga Sikata. Taga? Taga Sikata, tabit. Wari, kung sa Bacolod, Gobra. Sa Cadiz City ikaw. Pero ka umbra. Okay. Ma'am, gapamati ka sa Action Radio Bacolod? Oo, nabosing, dara, gapamati. O, gapamati. Ti ano nga programa, Bisubong? Ang ginapamatian mo da? This is my life. This is my life. Si sino mo ginaistorya? Kilala mo na ginaistorya mo? Si Will Tugton. Dumagulang ka pa sa ako, mambal ka nga si Wilma Sugaton. Sorry, angga ko lang na. Okay, Arisa Mondihar, congratulations. Ikaw ang aton sini-winners ng 500 pesos nga cash. Kung may magtawag nga ni sa imo, kung din ka kapamati ng istasyon sa radyo, ni siling mo? Action. Oo, salamat gid ma'am. Padayon lang. Salamat gid sa padayon mo man nga pagpamati sa amon, ha? Okay, congratulations. Okay. Sub sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, congratulations. Inderisa Mondihar, sang Cadiz City. Oy, ang imo gali nga premyo nga 500 pesos nga cash. Hindi ka na di magkanto sa Action Radio, syempre, no? Hulaton mo na lang dira ang message sang remittance center kag ang message man or tawag sang aton sinitaga admin staff diri sa Action Radio para sa pag-inform sa imo kung sinong sender, ha? Kag pwede mo na ma-claim ang imo sini premyo. Hulat ka lang ikaw. Okay? Yes, padayon man si Tita Wilma sa This Is My Life. Alas 2:33 na Action Radio Philippine Standard Time sa ato na nagali dira mga kauturan nga nagapangita sang mabaskog epektibo nga klase sang food supplement tungod sang ila problema sa pagpalang hubag-hubag sa kundin man nga parte sa ila lawas may mga bukol-bukol na natawag bala nila nga inflammation nan padayon si Tita Wilma kadto na kita Tita We sa aton sa ni tips sa aton mapaambit sa aton mga palangga nga mga tagpalamati karon nga hapon ti kahapon gin sugura na to ni Tita Wilma, di ba? Ang mga maayo nga benepisyo sang silak sang adlaw nga kinahanglan gid nga magpasilak ikaw sa adlaw, di ba? So tapuson ko inasubong kaysa nahambal na naton hindi bala ang silak sang adlaw nagabulig ina sa pag-umpisa sang manami mo nga adlaw, bilugi diya nga adlaw kay nagapamagaan sa imo, ang imo sa ni skin maka benepisyo man tungod sang makuha mo nga vitamin D. Kag syempre kung masilakan ikaw sa adlaw aga pa feeling mo malipayon ikaw bugos nga adlaw. Yan. Kag makabulig pagid sa imo hatag dugang nga energy. Kag diri man nato nahibaluan kahapon nga makabulig man gali nga makapa-lose weight ang silak sang adlaw.
tungod sa vitamin D. Yes, di ba? Kag sa nahambal naman naton kahapon, makapanami sang imo heart. Ara na tada, makapanami sang imo heart kay base man sa pagtuon sa halin sa Copenhagen University Hospital. Masaming rason sa pagkapatay sang tawo pag-angkon sa balatian sa korason sa panahon sang tig-ilinit compared sa sa panahon sang tig-tulugnaw compared sa tig-ilinit. Kaya nga ang mga may manubo bala nga level sang vitamin D 81% nga mas dako ang posibilidad nga mapatay sa balatian sa korason kumparar iya sa may mataas nga level sang vitamin D. Kag nagahatag man proteksyon kung mapasila ka sa adlaw aga pa. Nagahatag man nina proteksyon batok sa dementia, ha? Kaya nga naman sa pagtuon, ang vitamin nga makuha sa silak sang adlaw makabulig para nga yes, ang mga nagabatsyag sang Alzheimer's disease o kung dementia, kung namat-amat ninyo nga pagkalipat, iya ina mapahagan-hagan na sa pagtuon, ang tao nga may mataas nga level sang vitamin D sa ilalawas, amo iya ang maayugid kag makabulig sa inyo mga hilimuon pagi sa inyo memory kag nagahatag sa inyo sang ihibalo na sa mga pag-perform nyo sa inyo trabaho kag nagahatag man sa inyo ihibalo kag pagpa-recall sang inyo mga natun-an. Ara pagid, isa pagid sa nakita naton ngang silak sang adlaw makabulig man para malikawan ang pag-angkon sang cancer. Ang vitamin E, ginapatihan may anti-cancer actions. Kay tikasan lang nadiskubrihan nga ang may mataas nga level sang vitamin D ang 20% nga makapanubo sang chance nga makaangkon ang isa ka tawo sang cancer, di ba? Ari pagid pag-angkon sang mas mabakod nga mga katulanan. Luwas sa vitamin D, nagapapagros, nagapabakod man sang imo mga katulanan ang calcium, magnesium, phosphorus kag vitamin C. O, di ba? Magluwas pagid. Magalawig ang imo kabuhi. Wow! Hindi kaya raw ginasundan bala or ginamonitor man sa mga researcher nga mga Swedish ang 30,000 ka mga babae sa sulod sang 20 years. Kaya nadiskubrihan nila nga ang mga babae gali nga very active nga ginahatag nila ang ila mga oras sa pagpangabudlay sa dalom sang silak sang adlaw na mangin malipayon. Kag ang malawig nga pagpainit mo, abi mo ginaangot man sa pagnubo sang mga nagakapatay tungod sang sakit sa korazon. Ara pagkid, nagapabuhin-buhin sang ginabatsyag mo sa lawas, kag ano pagid Tita Wilma, nagapabakod kag nagapanami man sa inyo mga ngipon. Nga paano nadiskubrihan nga ang may manubo nga level sang vitamin D ginaangot man sa pag-angkon sang periodontitis. Ang periodontitis amo ni siya bala mo, no, if I'm not mistaken, sa aton gilagid ni bala sa aton gums inflammation sa aton sinigam sa mga sakit na sorry da sa iba na kung may nagkakaon naman kisa nga do may nagadugo or naganana sa aton gums periodontitis kaya mo na sa nabatian ko na kay doktora dira bala naton masiling ay hindi galing ang iba na hadlok magpa-init na hadlok sa adlaw kay basi kung mag-itom mainit sa kay mapasong ila skin. Pero kinanglan kahibalo ikaw kung tubtubsan ano nga oras ikaw pwede magkapainit kag ano nga oras ang silak sang adlaw nga makabulig kang makahatag benepisyo sa imo ikaayong lawas. Siguraduhon lang ginaton nga husto ang oras ang aton pagpainit adlaw-adlaw. Alas 2:40 Action Radio Philippine Standard Time. Ay. Balik si Tita Wilma pagkatapos sang mga ini. Sample Plus Gold. Ako si Mercy. Harap po nga Moranas. Nagpa-check up ko. Gintagaan ko bulo. Japon ko noong pawan.
nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa mga celebrators naman naton karon nga adlaw, sa mga nagasaulog sa ila birthday today, happy birthday! Na happy birthday sa inyo. Especially kay Melanie Robles Morales. Happy birthday. Halin man sa imo mga kapamilya dere sa Bacolod. Kag subong man kay Mami Toy, Sweetie, no? Kay Sweetie Faniega sugaton dira sa may Kabugwason, no? Sa Kabugwason na Mansilingan. Happy birthday sa imo Mami Toys. Kabay pa mayo lang lawas, may lang lawas kag pagsiklang permi and more blessings, no? Sa tanan nga mga celebrator karon nga adlaw, happy birthday and God bless. Kaya ito na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw Huwebes, Nobyembre 19, tuig 2020. Unahon na ito ng zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio na taong Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Bumali pa yun ikaw karon nga adlaw Scorpio tungod nagpatigayon ka mo dira group or group. Yes, nag-ano ka mo? Nag-prayer ka mo na. So, tungod sa pagtipon-tipon ninyo upod sa imo man pamilya, mas nga mabatyagan mo ang kalipay. Ilabi na gid ko na baton mo na ang imo sinigin pangayo. Okay, gagin pangamuyo. Tutukan mo man ang mga prioridad mo karon nga adlaw Scorpio. Mga masuwati mo naman nga mga numero 8, 16, 32, 35, 20, kag 34. Pine green is your lucky color. Sa mga Sagittarius, mga nataon Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, ang imo satisfaction magabago ina, na? Magabago ina sa pamaagi sang imo
impon sa iban, na sa imo pagpakig-upod sa iban nga tao, na hindi mo paguntatan ang imo generosity sa imo balatsyagon. Mga maswati mo nga mga numero, 5, 12, 15, 22, 35 kag 43. Ivory white is your lucky color. Sa mga Capricorn, ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 tubto Enero 19, hindi ka maakig, hindi ka maakig sa ginhimo sang iban Capricorn. Kag isa pa kinanglan malipayon kaya karon nga adlaw, kay kon malipayon ikaw nga adlaw, may blessing man nga mag-aabot sa imo. Mga masuwati mo nga numero 3, 8, 15, 40, 48, kag 22. Shocking pink is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, ang mga Aquarius na tao, Enero 20, tubto Pebrero 18, baw, ikaw Aquarius, hindi mo pag-uyangan ng imo energy, no? Sa wala pulos nga bagay. Ariho, kung ano ang dapat mo himuon, subong nga adlaw, buhata para matapos mo, kay ang imo ginaplano, mahatagan katumanan. Mga maswati mo naman nga mga numero 10, 6, 25, 22, 45, kag 38. Turmeric yellow is your lucky color. Kag sa mga Pisces naman, ang mga Pisces, sa mga na tao, Pebrero 19, tubto Marso 20, ba may blessing ka man nga mag-abot do damo-damo ya kwarta mo karon nga adlaw Pisces. Kulang man ang time mo para nga mahatag mo ang nagakaigo mo nga oras sa mga palangga mo sa kabuhi, ay planuhan mo gid ina Pisces. Mga maswati mo nga mga numero 4, 9, 18, 27, 38, kag 15. Scarlet is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, mo ini mga natao Marso 21, tubto Abril 19. Inang nabatyagan mo ba lang nga kahadlo karon nga adlaw Aries? Inahalin sa mga nabatian mo sa ginapamatian mo sa telebisyon, sa ginatanaw kang napamatian mo sa telebisyon, amo na siya, na kinahanglan mangin maalam, mangin maalam ikaw sa mga ginatanaw, kag sa mga ginabasa mo, kag sa mga ginapamatian mo. Mga maswati mo nga mga numero, 9, 17, 37, 28, 15, kag 43. Dollar green is your lucky color. Sa mga Taurus, ang mga Taurus, ang mga natao, Abril 20, tubtub Mayo 10, may event iya nga mag-aabot, kag maga-enjoy ka mo. Ay, hinay-hinay, anay, na tungod sa pandemic, pero mo na na-mention diri sa imo horoscope, madamo sang oportunidad, ikaw nga pag-atubangon. Ang maayo nga pamatyagan, amo nang dapat mo ya pilion para mangin maayo man ang imo pala abuton. Aba, maswerte mo nga numero Taurus, 5, 5, 10, 21, 38, 35, kag 22. Carrot orange is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, hindi na pagsapaka Gemini ang mga nega, kundi pilion mo yung mga joyful thought, no? Mga malipayon, yung mga dulumdumon, para nga ma-attract mo man ang mga malipayon nga mga hitabo. Makahatag man sa imo kalipay. Mga maswati mo naman nga mga numero 11, 24, 32, 25, kag 43. Sapphire blue is your lucky color. Kag sa mga Cancer naman, mga Cancer na tao Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Ang imo naman responsibilidad, tindugi ina sang maayo. Tindugi sang maayong imo responsibilidad, kay wala sang makabenepisyo sang resulta sina kundi ikaw man mismo. Karon nga adlaw malipayon ikaw Cancer. Mga maswerte mo naman nga mga numero 22, 6, 23, 43, 31, kag 52. Lilac violet is your lucky color.
Sa mga Leo, ang mga Leo mo naman ini mga netaw Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Feeling mo balik karon nga adlaw Leo tama ka kulit sa mga friends mo. Aha. Ikaw naman gusto mo ya karon nga adlaw, no? Gusto mo lang usisaon ang mga issues na nga para ya sa imo dapat mo tutukan. So naka-focus ikaw sa sina nga mga bagay. Mga masuwanti mo naman nga mga numero 7, 13, 32, 23, 54, kag 27. Jade Queen is your lucky color. Sa mga Virgo, hindi mga nataw gusto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, ikaw, gusto mo ya kontrolon mo ang tanan. Ha? Gusto mo ya kontrolon mo ang tanan. Hindi ka man, kung pwede pa lang, hindi ka maghimo. Or sorry, hindi ka magataka, no? Hindi ka matakan nga pamangkuton sang imo mga upod. Kay kung anong imo nahibaluan, hindi ka man magdalok sa ila. Kay kung mahimo Virgo, sunod sa imo horoscope, ihatag mo man ang respeto sa tanan. Mga maswati mo nga mga numero 8, 24, 32, 21, 51 kag 15. Ice blue is your lucky color. Sa mga Libra, ang mga Libra, amo ining mga netawo Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Happy ka sa kaugalingon mo karon nga adlaw, Libra. Na? Kag klaro na ang purpose mo sa kabuhi mo. Kagabi mo, madasig mo nga malabot ang mga taong sa pagpati mo makabulig sa imo. So go! Suwati mo nga mga numero 13, 9, 21, 14, 35, kag 38. Crimson red is your lucky color. So, nabatian nato na itong text sa ka-zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope para karon nga adlaw, Huwebes, Nobyembre 18 or Nobyembre 19 tuig 2020. Aha. Dali gid lang bala Tita Wilma para naman sa complete management sa itong siniliver. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang gala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Padayon kita sa pagpangamuyo din ninyo si Tito Wilma sa Orasyo Amperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Salamat kit, kag madamogin nga salamat sa inyo pag-upod sa hingilit, kay Tita Wilma, sa pag-upod iya sa pagpangamuyo sa Orasyo Amperata against COVID-19. Okay, so, Kendero na trabara sila kuno ni Lofi Behelio kag Choy Fernan. Salamat kit. Mian, sila kuno sang ila, iya horoscope na. Hay, gusto pa man ni Tita Wilma, galing wala na si Tita Wilma sa panahon pa. Ma'am Corvida, pasensya gid. Kay Cheryl Carpio Lantaw, salamat man. But anyway, bawi lang si Tita We. Sa wala na ito malabutan, karon iya nga adlaw. Kita magapaalam, pero antes man na itong Bible verse for today. Halin sa Psalm chapter 32 verse 1. Blessed is the one whose transgressions are forgiven, whose sins are covered. I can't say good. May damogin nga salamat sa inyo mga palangga mga tagpalamatibwas na naman. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Mayda,
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon